Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. The top issues of the week, istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues, the hottest personalities in one setting. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatiang kada Domingo, las 9 ng aga. Kagkaroon, yari ang inyong alagad, Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, mga aga bilugabahin sa Western Visayas. Domingo kitang adlaw, Abril 11. Ikaduha nga Domingo sa bulan sa Abril. Kumusta ka mo dira mga ka-aksyon? Ang inyo dira lagad Aksyon Boy Duran, diri sa aton nga pagpangalagad sa kapihan sa aksyon. Kagangatos ni nga pagpangalagad, ginadulong siya gyapon sa inyo sa Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee ang muna nga itong gina-recommend sa inyo, no? Kaya ini may double action antioxidant bangod sa green coffee beans kag mangosteen seed. Kag ang Dr. Alfred's Green Coffee produkto ini sang scientific research nga ginhimo dito iyo mismo sa Amerika. Coffee reinvented and coffee for your health. Kag ang Dr. Alfred's Green Coffee available ini sa tatlo ka variant. Pili ka lang, no? Light, strong kag sugar-free. Ang sugar-free nagagamit sa natural sweetener ng stevia. Wala yung nagapasaka sa aton nga blood sugar, so bisan may diabetes ka, pwede kagyapon makapangape. Gamit ang Dr. Alfred's Green Coffee nga sugar-free nga variant, no? Kag isa pa gid gina-recommend naton sa inyo ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen. Ano ining health benefit nga matag sa aton? Ginapanubo niyang risgo sang Alzheimer's kag Parkinson's disease. Ginapanubo man ang risgo mga ka-aksyon, isa naman ka edisyon sa kapihan sa aksyon ng aton igadulong sa inyo. Kag karon nga aga medyo kuan kita, no? Nakita naton balang sitwasyon sang sining COVID problem naton diri sa probinsya kag siyudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, siyudad sang Bacolod, hamakin mo ang siya probinsya sang Negros Occidental. Yan naka-record sang masobrat 200 kakaso sang COVID-19 kahapon nga adlaw. So ini karon nagatuga na sang pagkaalarma sa aton sini nga mga authorities, no? So much so nga ang probinsya nag-ayo sa National Interagency Task Force nga ipaydalom ang probinsya sang Negros Occidental sa ginatawag naton nga General Community Quarantine. But as of this moment mga ka-aksyon, wala pagyapon sang aksyon. Kay ining NIATF ni isa na sa pinakakatrasado sa gihuay bla. Tanawa bla, ang aton sining travel moratorium sa mga flight, mga sea travel, bisan ang mga land transportation naton pakadto diri sa Western Visayas, kundi kay may moratorium, may travel moratorium halin Abril 4 tubtob Abril 10. Antes matapos ini, ang mga chief executives ng Western Visayas nagpangabay sa National Interagency Task Force nga i-extend ang travel moratorium tubtob sa Abril 17. Tinatapos lang ang Abril 10, balik ang flight abe nauntat ng travel moratorium sa Abril 10 kahapon nga adlaw, hasta subong iya way pagyapon aksyon ang NIATF. So atrasado gidya. Amo maniguno garing rason nga halalang sa sinaka ang kaso sang COVID diri sa pungsod Pilipinas kay ang ahensya
kagintugyanan para sa sining away response naton sa COVID-19 perti ka uyaya, perti ka lala, perti ka uyaya, perti ka hinay. Hasta sumo ipaslaya sang desisyon. Isahay lang tani bala ka desisyon bala nga nang kung i-extend. Kung hindi. Para hindi mabutang sa alang-alang, ang aton nga mga ka-aksyon bala nga plano nga magpauli diri sa probinsya sa Negros Occidental kay sa siyudad sa Bacolod. Kung may travel moratorium. Kung wala. Hindi kay gulpihon mo lang, gulpi ka lang nga effective immediately, may travel moratorium at tuyang nagpa-swab test na nabutang iya sa alang-alang. Mabutang ka sa alang-alang kay tiyang swab test nida ay may 3 days lang ni siya nga kuan mo nga validity. Within 3 days kinahanglan maka-travel ka na. Ti butang tabi may travel ka Abril 11. Sampo lang ha, subong adlaw abi may travel ka. Kung di mapaswab ka mga April 8 o 9 abi mapaswab ka para by April 11 maka-travel ka 3 days nga kuan. 3 days abi nga validity sa imo nga swab test. Gulpi lang iya pagka Abril 11 abi ma-order sila nga why anay sang travel, why hindi makasulod anay sa Western Visayas ang tanan nga mga biyahe. Ti ano mo tong swab test mo? Ano mo tong swab test mo nga ginbayran mo 5,000 pesos? Amo na sang isa sang mga butang nga nagahatag kabudlayan sa aton nga mga taga Bacolod kay taga probinsya sang Negros Occidental. Kag hindi tungod sang kabalo kita nga this is an abnormal time, abnormal nga situation, pero ini balang desisyon balang ma-travel moratorium ta o kung hindi. Kung ma-travel moratorium ta, tagain nyo chimpo ang aton nga mga LSIs, mga ROFs naton, mga OFW, tagain chimpo bala nga makapreparar, makahibalo nga daan, di kay kasasasan pa na ang request sa mga chief executive sa Western Visayas para sa extension travel moratorium, hasta subong wala ya. Wala desisyon ang NIATF. No? Wala sang desisyon ang NIATF. Atrasado o yaya ang aton sining ahensyang gin-assign para sa COVID response. Kabay pa matagaan nila sa atensyon bla. Kaya para hindi mapektuhan ang aton nga mga pumuluyo. Okay? Sige. With this mga ka-aksyon, sa siling na naton, dito diri sa probinsya ng Negros Occidental, damo na nga mga local governments ang nag-apektado sa COVID. Ang iban nga mga mayors naton nag-implement na sang ilang mga protocol, nagpagwa na sa mga executive orders, may mga lockdown na nga ginhimo sa ilang mga opisina, kadamo na kay bangod sang kahangawa nga sang sining padayon nga pagdugang sang kaso sang COVID-19. Isa sa atos ni damo tani karon sila nga mapakikagutan na. Unahon naton ang aton gid pinaka close friend abi nga mayor sang banwa sang Himamaylan, Mayor Maymay Nicor, kay dito mismo sa La Castellana may pila ka mga measures nga ginapatigayon na si Mayor Maymay para sa tuyo man nga mapunggan ang paglaptas sang COVID sa iya sininga lugar, no? Online sa atong linya, we have Mayor Maymay Nicor Mangilimutan sang Banwa sa La Castellana. Mayor, good morning and welcome diri sa Kapihan sa Aksyon. Hello, Tito Boy. Good morning. Yes, good morning, Mayor. Mangusta lang ko, Mayor, sa La Castellana. Kumusta dira ang sitwasyon sa La Castellana as far as COVID-19 is concerned? Medyo na-alarma man gamay tungod nga may isa ko barangay nga almost isang opisyal nag-positive. Mga barangay officials? Oo, nag-flat siya sa kapitan. Pero for now, na-contain naman kaya ito naman sila sa facility. And then, may isa sa mga upod nila nga na-contaminate nga po nga empleyado. So, kaya po, ang strict implementation sa health protocol, sila naman executive order, gina-sikto naman implementar. Since natara kita sa MDCQ, masulod ng kita sa kung ano ang EO sa babaw, ang mga nakadapat himuon man didi sa akong banwa na hindi man pwede ma-implementar sa iba. But for now, ang aton kapulisan, kaya aton mga barangay official, especially aton mga punong barangay, binulugan ko sila sa executive memo na magbulig sila sa implementation sa
safety and health protocols based sa mga ordinance, ordinance, executive order, national IATF na mga mandates. And then, sa mga barangay borders, naghatag mo ko sila, naghatag mo ko executive order, ng mga barangay borders, dapat i-check para ma-regulate ang movement ng tao. So does that mean to say, Mayor, nga sa mga barangay na doon may mga checkpoint kita? Magsulod sa mga barangay ang aton nga mga tanod, networkers, certain effective to gapon na. But sa mga national highway, wala kami nag-put up. But sa mga amon nga establishments, cafe, kabalo naman tanga diri sila kasi nga nadamo naman gid nga bisita. Na stricto lang ang ginapatuman sa mga establishment owner ang health and safety protocols. Okay. Pero pwede gyapon sila ang mga, let's say, ang mga local o kung domestic tourist na itong pwede makakadto gyapon dira sa mga kapihan sa La Castellana, sa mga damo na gid man nagakadto dira. Pero allowed gyapon, pero obserba lang sa ang health protocol. Okay. Sige, Mayor. Ang isa gid ka dako nga ang aton mga barangay, punong barangay bala na bulagid sila sa pag-implement kay hindi iya masarangan sa pulis kag banwa kung wala nagagiyong tanod kang BHW. Tapos may kami ordinance like for example ang face mask na social distancing, may mga fees kitang i-collect in case sa first offense, sa kind of friends. So, siguro mga tao, kabalo naman, galing kay nag-relax for a few months, pero subong na hindi na pwede. Although nga, nang layo sa banwa ang kwanto, pero po silang ara sa banwa nga na nag-contaminate ang motong empleyado. That is why nga, nag-ano ko siyang executive memo nga about from home lang and then on call ang mga importante nga mga tao sa opisina and skeletal kami sa health nga amon to nga na may granular lockdown kami. Some areas ka may nag-direct contact and then ang aton nga primary contact tracing. Kung hindi matapos ang contact tracing like subong buwas nasa sa Wednesday at ako. Okay. Siling mo, Mayor, may granular lockdown nga gin-implement dira sa La Castellana. Ano ni Mayor ang naminato sa granular lockdown? May mga barangay nga lockdown? Ang houses. Balay. Houses lang ang target. Tapos, pinastricto lang ang mga tao nga magwa sa ilang area. Like, for example, sa isa ka barangay, sa proper lang kung diin dito ang may mga houses na may lockdown, ako na identify sa disability, and then shoot lang din niya pag-implementar siyang walaan na igwa sa mga balay nga may apektado. Okay. Ang munisipyo, Mayor, ginclose anay, sa no ang pag-lockdown naton sa sang munisipyo? Ang sa munisipyo sa building sa Wednesday. Ma-implement kami Lunes skeletal force because of increasing sang cases. Then tapos may emergency meeting kami with governor. Nag-join man po gani sa Zoom. And then may proposal kami sa regional IATF na ibalik anay sa DCQ. So approve na siya sa national. Gin-approve na sa regional IATF na ma-start if hopefully na ma-approve sa national IATF. So mag-go bitaw with April 15. But then sa local government unit, during sa Dalog, we need to do some measures man. Itungod kasi hindi man from day to day, hindi sa mabalaan sila nag-positive like what happened sa akin ng mga una nag-positive na nakontaminate sa ilog, I think, or sa Bangkalan. Hindi naman nila contact trace kita. It is nagako siya nga pahawa, not only for the barangay, kundi sila nagdalhin. Sila sila kantuan. And for this now, nakakuha ko siyang idea with my friend, classmate sa Bago City nga hospital, sa laboratory nga, daw mas isog-isog na siya. Even ako,
ang kabataan ko, isolate ko sila dito sa Bacolod, sa Kumambalay. Kaya nang delikado, hindi ka maanan ang mga tao sa balay na pinagto. Correct ko. Ikaw nga dan expose kaya sa tao eh. No, ako din everyday ko galakat. So that is why hindi ko gusto nga mga kabataan na sa tupad ko. Kay wala pa kabalo, siyempre taas ako ng immune system, basi career ko bala ka po pa makahatag sa kwan. Basi asymptomatic kaya kay tita bako na yung immune system dagali career kaya ti makapanglaton kaya nga kaluoy na kun mangmalatnan mo pigaw-pigaw immune system. Na amo na siyang ginakuha naton. So, for now, ang ginahimo naman is the strict implementation of health protocols. Kasi basta nakamaska, naka 1 meter social distancing, pag may alcohol ka lang perme, it's, but hindi tagit niya manigar. Basi kung may ara, din man nga nagalagaw sa palibot na may virus na dala. Kasi sila na ka-mayors ang nagpositive. Yes, oo. Oo, ako medyo nagbanbahan man ko kasi like siyang 30, nakapamasya mo ko kay Raymond. Tapos ang akong kapitan, nung naka-meeting kami siyang 22, pero nang siyang 22, nang-ari ko siya ako na misa, nagkalayo man. So ito ang first primary nga contact, ganyan mo nang ginapropose nga tiga ko lahat kami tanan. Okay, so asa ikaw galit no nadala sa contact tracing? Hindi man. Hindi man. Na kaya guro mga like for example, the ikaw, minsan ang primary contact, secondary, mga third na guro. Okay. Oo. Wala man ko nadala, pero kung nadala ko, may gani, para mag-prove at para mabalanta. may arami yun. May nakita ko sa post mo sa Facebook nga siling mo kita mga official kundi waway ka ang ibanda daw may tuno nga daw may mga official nga ginatumod mo nga daw wala ga cooperate ano man. Hindi, mayara ka ba'y tao nga sagad lang magkomentar, pula man gaw. Okay. Siyempre, hindi ka man may kontrapartido, mantadi mo nga na pagka-question na nila mo, tanga hindi kayo makita din puros nila. Hindi pa ko gusto nga kuan, pero realidad, ako maski magtinubangay, kami wala akong madlok mong sukmat, ang balon ako lang yatar ni ang balon nga personal. Kasi mga opisyal kami, hindi na kinanglan ako kasi nga pang talpulano. Kaya kung tarong ko nga opisyal, ang limbuto kami isang tao para mag-ubra. Imagine na Saturday, Sunday, harap ko sa opisina. Saturday, Sunday, nag-event pa ko kag nag-check ng kwan. Ang point ko is, if may ara ka gusto nga i-suggest, may ara ka gusto nga i-platuman, o may ara ka nga, attend ka sa meeting, attend ka sa meeting, kanto ka kay mayor, ka maski toon nga magkundranay kami sa politika, since din tagaan sa authorities ng tao nga magpungko, ma-kuan siya, ma-kooperar siya. Kaya hindi niya, ang politika niya, mag-direksyonan ng kontrana ng partido, pagpiliay sa tao. Pero pag abot sa punto ng magdaog na may isa na kami kausa nga mag-servisyo sa Puloyo. So, kung kisa, siyempre hindi ka na ma-kuan, hindi naman sila ma-reach out. Isa ang kuha nila, kung mareklamo sila yan ba nila sa iba. Nga kung patawag mo nga ni mag-meeting, nga ni wala mag-alatin. Ako, maski mag-personalanay, istoryanay, kuha nila ko mga kontak sa mga kontrapartido. Kaya maski ano mo ka pa yun, maski ano buhatag, sa kuha nila ang Japon gabulig. So, ang point ko is, nga, for example, ko, official ka, ibutang mo siya kagulingon mo, ano kung mayor ka, ano kung vice mayor ka, ng SB kuya or kapitan kuya or kagawad kuya, amo nang dapat mo sa kung barangay pa ang sige bahala ka dahil mayor kundi kaya magpamati isa ko basta nag-share ko mo. Pero atog lang wala ka mo connection. So wala ka mas nag-share sa kayuan sa ako ng administrasyon kay puro ka man. Dali lang. Kaya daw na-cut off si Mayor Maymay. Amo na pala, ang ining away sa COVID-19, away ni isang tanan, no? Kabudlay na akong isa nga ang aton mga public officials nag-aaway tapos may ara yang nga nagabantay. May nag-aaway, ang lain na nagabantay lang. Sige, Mayor, you were saying? Pinangad naman na sa wasosanay, nga bisa rin binasosanay, pero personalanay, puro na kanopesyan. Ang balis niya, sakto, platar, diyan tapos kung anong pwede mo mabulig sa banwa, kaya ginasulduan sa mo. Magenda lang.
kung mag-SB ka, wala lapit sinmel. Kung magkapitan ka daw, hari-ari ka, mo barangay. Kung magkagawad ka, mahayon-hayon ka lang da, may sildo ka man. I am not talking to one official lang kadamo, pero talabanan sila. Kasi siyempre kung ako mga partido, pwede ko lang sila nistorya kung nasugo mong kag na maayo. Nung iba niyo kung partido, mga siya ang hindi na nanamian sa kung siyempre normal, hindi man ka nanamian. Pero ako yan sa akong kaugalingon, sa pumuluyo ko siya nakasila na kabalo sila yan, na-test na ko yan ang COVID ni. Na-test na ko isang pandemic, isang problema nila nga any time of the day, pwede ko nila yan makita iskali. Any time of the day, pwede ko nila mapangitaan bulik. Yes, mambal sila si Mayor Estricto, si Mayor Amonipro. Ang gintulin sa gobyerno sa akong sildoya bilang mayor, bilang serbisyo publiko, din pangabudlayan kung nakaging pagkikita ng tao, sila mo manatani. Hindi nga, ang sala lang ng mayor, nakita nila, sala nila yung wala nang kita. Ang sala mo na gani, kay gabantay ka lang, wala kayo sa ginahimo. Ang COVID niya, sige lang sila sinanago. Tapos, sige na komentar, agwa sila pero sila expose sa ano, agwa sila to, katuan nila, mangkuton nila, tapos sinipabot nila kay normal yung mga mayor, yung mga implement mayor, yung mga program, o katuan to nila. Kaya, kung sila sa akon kay Gov, kay Vice Gov, kay Kung Albi, kung sila ng mga tao, sila na ito na rin. Maski kabalo ko na, hindi ko nili, sila namian sa ko. Pero at least napabalo ko sa problema sa akong banwa. Kaya tipumunuyo, isa lang kami sa mga tradisyon. Diba? Correct, oo. Ang point ko serbisyo kita para mapuslan sa pumuluyo. Hindi nga maserbisyo kita, mapasweldo kita para magbantay sa gawi isang kontra mo. Galing kiting nami sinada mayor nga kwan ang nami sinada yang attitude towards sa mo sinaya pabayaan na kay basi hindi ba maka-apekto sa imo nga ginaobra bla. Hindi man ko gidapitado kasi kita man nilang garsada man ta. Ang point ko gusto ko lang itabot sila kapin pang mga Facebook na mga ako gusto ko lang itabot sa akong Facebook account. Kagula ko kasi nambal nga hindi ano kung magkadto sila sa akong sino napakadtuan ng para hindi sila na kami. It's one of telling them na nang wala sila sa pulos kasi nangila pulos na mabantay lang ng mangguba. Adamo na ang point ko dapat ang tao ang ila para makita na sinubuto sila para ma-prove man ko hindi insakto ginambal kung wala sa gobra nambal tayo, hindi na mo niyon. Pero siyempre may kubugos account na lang magwadayon mo. Oo. Dahil mo man sila ka magsubat sa aklat na. Correct. Oo. So, Facebook na yan. Namumo na tayo sa punto ko lang. Nakay si Pagpulano ko. Ang punto ko, diretso kami nga mag-plaster sa mayor. Kung may nag-commentar ka, pwede mo lang ko nila matawgan. Eh kung nagliyo dyan, nagkayuan na gani sa parasaho nila, elastic mo sila sa kusina. Alam mo sila, ito boy. Ito na kuya, although nag-post ko kung ano, kabalog yung tao na kung ikaw ang patubra. Hindi ko apektado sa nila yung mga katsitsian sa kabuhi. Ang ako nga is napabot ko sila ano ang inobra nyo. Ano ang kuwan yung tapos ang pasaldo mo sa gobyerno gamiton nyo lang ang kuwan para mangutang ka mo. Yes, okay, manakat lang ang buyan mo na nagasto ka pag-eleksyon. Pero mandate mo na sa amon bala. Inobra kami Kasi COVID niya karamutot na nilang tawag lang mga health workers. So, inagani siguro ka pa na ako sa dalong kamangkot. Buhi pa ka mo di, okay pa ka mo di. Kuya, tao, kuya, kabalon yung anytime, aragi ko everyday, almost everyday, basta wala ito yung kilain matsyang mo everyday, aragi ko sa pisina, maski kilalang oras, libot naman, liwat naman. Tita, mag-pandemic, ang tourism destination, kundi ang tourism promotion, grabe. But, duwa ka, punto balang may palangitan-an ng tao pag ang COVID aglan tawa sa COVID zero case kami di ako hindi ko districto kung nga itong mga pulisan ka mga health workers sa wala gobra sigaw na dito kung wala na sila gani nagarlagaw walang gani kumidiya kwan wala mo kami gani kaso di na local transmission okay pero maski LSI kuya kadalaan ko ba ni kwarta para hindi lang nga magpuli kung kinanglan masalbay para hindi tan makontaminate amunta na kaugod sa serbisyo. Mayor, ang kung in kaso nga nagsaka ning kaso sa COVID, ang aton quarantine facilities sa La Castellana are enough?
So far, subong, accommodate man namon ang amon nga mga kwantiga accommodate ni kami 100 plus but isa sa mga suggestion ko sa health kay nagatagdi may bala mo ginapa-assess naman sa aton doktor kag sa aton incident commander which is our DRMO nga kung ano gid ang dagan sang waste sa COVID diri. For now, why pa man gid kami sa high risk and then ang amon facility maka-accommodate pa man. Siguro manawagan di ko sa ating mga barangay official nga kundi ang barangay nga no dito na lang ang kay may mga BIU man ang aton mga barangay pag napuno ng barangay it's the time na i-ano di sa proper sa Banwa kay may man kami di sa Kalapnagan. May mga facility kami sa barangay mga conference mga secondary contact man na sila nga gahulat pa man pagka na ipapulion naman ngayon basta na negative ang ila primary contact di ba correct so, well anyway Mayor thank you gid kag keep on working for our people dira sa La Castellana kabalo kita sang imo mga pagpakabudlay dira kag sang imo bisan na daw ginakuan mo lang mo kung sa ano pa bla ang tanan nga mga gasugata nga mga challenges ginabunggo lang mo so ako boy nagsaylo ko career ang isa sa mga ko even pamilya ko tanan ko din na disregard ko na nga sila hindi ko na sila mga first priority it's because ang ginuna ko bilang akong politika kaya I don't want nga mahalin ko sa akong serbisyo sa akong incumbency naway ko siya. Kagasin ko mas modified niya nga ni Cor. Kaya tingin preparahan ko niya pagka-mayor ko. Kasi tapos akong kurso, pila ako. Just to tell the people nga pag ng serbisyo publiko gali hindi isa diploma as what they're telling to tata kay serbisyo gidaya kag ang balatyagon mo sa pumuluyo kay sang una si tata hindi ko mang mayor kay mango wala pa eskwela kaya rin na yung pasaranta na kamo same din nga panerbisyo sobra pa nga ni tata kay una des way kay panawor wala po panganak kay wala mo kuya kung ano akong panimalaya kag serbisyo publiko amo lang na intender ko but then aradi ako wala untat nga baldosa pero tinakita nila for all those challenges kag problems sa kabuhi ko during that time sa eleksyon hasta subong ang ginaberan nila. Pero ang tao diya tito, ya kabalogin na yan. Kabalogin na ya kung ano nga kung niyang panghimanwa. So ako lang GDS, panawagan ko man na itong sa officer sa La Castellana, ano kay tito ko na-connect man lang sa tanan ng officialis, dapat kunara na kay mag-eleksyon ka ba, Damas kinipibugnuhon, sige taga-panotso sa panimalay, kay nampatan na din nga butuhon, tani nga nakapungko, na tani silduan ta for da, hindi nakapakita sa itsura, taga hindi pa kubra tanong. Correct, oo. Ngayon COVID niya, challenges niya sa mga tao, bilang nagpadlagan lang, because they want power and authority. Pero isubong niya, pakita niya subong, para iniamo niya yung pinaka, kita mo, like, pila ka mayors nga nagagwa sulod nga positive kay ikaw para sila mong hindi mo i-expose kita na niya hindi ka ma-expose kaya nakagatakas sige anyway ang ining COVID ni subong kuanin mo ng talaksan mo makita nandi kung sino ang gobra sino wala gobra yes isa siya ka mga kasi malamang ginukab kaalam git kung sino mga siling nila nga kung na isa niya takos dili talaksan ni nadamo ko niya wala nga nila pakatos oksina kay COVID ka ba di mentionyan kung isang tao kay COVID no pwede kaya ka-contact si measures o galingon mo just to tell them this is the time to work aman mo nito yung buto niyo sa akon in times of emergency gano ang politiko abi dapat to bragin kita sa kung makabuligin ang ako niya tito sa ako niya po sa punto ko syempre sila yadlok sa sukmatsak ko mo adlok mo sa mistoryanan sa ako wala man I don't know kung nadlok o nainit lang sila sa akon pero kung official ka dapat kabalo ka kabalo ka mag-shoot na may istorya ka sa Parigasong Pasko ikaw kung siyan mayor ang imo may suggestion ka for the sake of the people for the general welfare of the people dapat naog kagidya hindi man pwede nga kutom naog siya diba ako yung nga dami patakaran niya wala nang ako yan para sa tinguan ko nga ma-reach out ka mo pero isa, dua, tatlong yung tinungto naman sige ang importante yung mga tao nga dapat iserbisyuhan pero kung mo hindi man dapat iserbisyuhan ba ida ululupot na itong serbisyo
Dari sa nakasilala, tito, yakot na partido, yan yung servisyo, good kuya Japon, maski gabi, palibak na rin Japon, niya, basta yating nga, yan, maski sa lakyan, ko pa jero, paulam ko na yan. Kita na present tao, yan nga, kung yung lakyan, yan yung personal, ganit na kung kinanyuan, servisyo, ko kinanyuan. Ilagan ko rin, sa time mo. So anyway, Mayor, thank you again for your time. Ha? Salamat, Gid. Keep safe lang dara sa inyo, kag sa mga Tagala Castellana. Updated. Diba ko bang bata ginasa ko na keep talking. Yes, keep talking. Kaya nang sinaligad ba niya to, ako award sa most outstanding women of Western Visayas. Yes, and keep talking. Sige. Basta mo na, di bisan pa palambal, pila hambal si Mayor, puti pala trabaho man. Amo ni siling balay ang siling, ang iba niya, less talk, oo, niya, kuha niya, more talk niya, puti, more action. More talk, more action. Oo, amo na yung nami. Depende. Oo, gano'n man. Importante, like sa mo, yung mandato sa mga servisyo, yung obrahan din na namon niya. Yes, Kasi ang pasketch ba lang ang ginhatag din mo sa pumuluyo? Ako din ano ko din sa kong kapalingon na ginbuto ka, kaya pinsan na sila nga may mahimo ka. Hindi ka ginbuto ka para magbantay sa kontra mo. Nakita mo na. Nya buton ta si Mayor nga Mayor tapos mabuton ta si amo na parbantayan si Mayor. Hindi ko amo na ya. Hindi siya amo niya. Ang pangako bala sa pag-eleksyon niya, amo ni magdaw ko bakla ng bulansya. Amo ni na pag-abot ng chimpo ko kahawo mo kigan mo pang tao. Ano tinuntog. Ako sa totoo lang may mas kay mga special people sa mga munisipyo, kaya mo man mag-gastos na mo sila. So, kita ko na toda sa tubangan sa munisipyo sa La Castellana, damo na da sa mga PWDs mo ngara da. Tido gina pang atipan sila daw gina pang duldulan sila ni Mayor, daw gina atipan sila ba ni Mayor ang mga ara dira nagahululat. Sa tubangan sa munisipyo sa La Castellana. Sige, kamusta ba? Nautod naman nga si Mayor, no? Anyway, amo na siya. Nga, ako ay would completely agree sa kay Mayor ni Maymay bla. Nga, pagbuto sa aton, di tayo buto para magbantay. Naging buto kita iya para magtrabaho. Ginpili kita sa tao para magserbisyo, para magtrabaho para sa ila, hindi kay para magbantay sa imo kontra sa politika. Kwawi na iya. Amo na nga sa aton yung mga ka-aksyon. Ining COVID ni is something na mangintalaksan naton, gauge naton. Ano aton mga officials? Nagtrabaho during this time of the pandemic. Nagtrabaho bala. May mga ara nga masiling kitang dakulang ang ginahimo. But the fact is, nagatinguha. Ara ya. Ginatga nagatinguha kang nagatrabaho para sa sining away naton kontra sa COVID-19. Ang balantayan daya nga kita nga pumuluyon dapat magbantay ning mga opisyal naton bala. Nga way man sang ginahimo, way man sang hindi mo man makita, mabatian mo lang sila para mag-comment sa mga kontra nila sa politika dira. Para magkomentar lang. Hindi na yan makapaayo para sa aton nga away. Kaya ning away naton sa COVID-19, dapat away ni isang tanan. Hindi ni away lang ni Mayor, hindi ni away lang ni Gobernador, hindi ni away lang sa mga matag-as dirang opisyal. Away ini isang tanan, including sang aton nga pumuluyo. Mayor, siguro ang imo na lang dugang dira before we wind up. Hello, Tito Boy. Yes. Thank you again. Salamat man sa pakigangot sa ako. At least na ka-share mo ko sa akong experience diri sa La Castellana. And then, for all those people from La Castellana, nabisita sa La Castellana, so nakita naman na nila sa akong Facebook at sa lang pa ang amon rules kada executive order kung paano magkato sa La Castellana. Actually, gintuman man lang namon ang inadapt namon ang kagbo ang yatang national. Kada may harap na kami nga mga dugang nga mga provisions like ang barangay borders, ang mga amendments kung kinanglangged, ang skeletal work para sa DepEd and some other agencies
pati sa akon man sa LGU. So, kabay pa ang magbululigay at mag-opera lang para matapos ang atong problema. Sige, Mayor. Salamat. Madamang mga salamat, Mayor. Thank you very much and have a blessed weekend. Salamat. Mayor Maymay ni Cor Mangilimutan sang Banwa sa La Castillana. With that, mga kaksyon, mabalikay kita ya sa dungan natin yung pagpangalagad pagkatapos ng importante naton nga mga pahibalo. How do you keep Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad Good morning. Anay dira sa aton nga naga-monitor ya sa Facebook, no? Dira kay migo naton Alex Montesa. Jay, liyo ko dako sa akong phone tayo, hindi ko kita mayo. Sa kay migo naton Roberto One Ball Gallo. Good morning, ano kay Maninay, may na Maninay man si Maymay. Mary Joy Camero, maayong aga man dira sa imo. Sa kay Homa Lumena. Blessed Sunday man sa imo. Kay Ruel Siroma. Thank you. Sa kay Sherilyn Oro Javier. Sa kay Bia Jonathan. Greet lang ang family Bia sa Barangay 4 sa Sipalay. Good morning dira sa inyo. Classmate ko Lucy Shapok. Halong gigita tanan kuno kay kadamo na gid sa kaso sang COVID, no? Halong mga mudra classmate, no? Ma'am Mads Balquinto, ginagreet lang si mama niya sa Silay City, si Violeta Balquinto. Bibing Bautista, halong man kag Kimosabe Magellan, kay Kagawad Milagros Cesar Alit. Mel, good morning dira sa imo. Kay Joval Trinidad, of course. Kay Neil Labalan, good morning man. Jency Bingaan Hungko. Kay Kelly Jelly, dira sa USA, nag-send sang 50 stars. Thank you very much, Ma'am Kelly Jelly. Nami magkanta ni si Ma'am Kelly Jelly. Kita ko ni sa sa iya nga po sa FB na siya magkanta, no? Kag ginatamyaw niya lang si Cirela Samars Aguilion sa Rosario Heights, Bacolod City, hang happy birthday sa kay Cirela Samar Aguilion, alin kay Kelly Jelly. Kag ginagreet niya man sa tito niya sa Barangay Pandanon DSB, si tito niya Ricardo Rifuela. Happy birthday man. Girly Guanzon Sigayle, Henry Makiran, sige, kay Gimo Clarito, Neil Labalan. Nanchakto na kagal pangabay tani ni ang mga LSI apor kag kuan mga tagaan bisan 1 week lang bala. Nga makapauli pa antes mag-close, no? Ako agree ko na ang abla nga dapat ani. Balo ka ako ga batsyag man kuning sa aton nga mga kuan mo sa mga gusto mapuli bala dire sa probinsya kag sa Bacolod. Nga gusto man na nila magpalauli dire mo. Gasunod man na sila sa protocol, gasunod man sila sa requirement. Na muna kani nga nagpaswab sila tapos gulpi lang ya order yang NIATF yang may travel moratorium on that day mismo, effective immediately. Kaya ala ka sa uyat-uyat sa imo nga swab test result hindi mo ya magamit. Ti ka budlay ka maluoy ka tag 5,000 ang swab test hindi magamit. Tapos way papiho kung saan sila iya kung ano naman may travel moratorium naman o ano. Pero ang tungod nga wala pa sang aksyon ang NIATF, ang Bacolod dyan, istorya ko ina si Ising, sa Langga, Councilor, istorya ko sa kaina, mangbato na siya sang OFW nga mapuli, kung may flight, no? Mangbato na siya, mang issue na siya, mga approve na siya sang espas. Sa mga LSI, way pa ko kaibalo ko na, no, ang iya ni Councilor Cindy Rojas, kay under ini si iya, no? Sa Apor, sa kay Kwan naman, kay
Councilor Ayesha Villaflor, no? O balos ang ilang protocol, no? Ang ipatuman ang pamangkot kuya ang kay Ising Salanga ato ya ang RT-PCR test ang OFW pwede. Kag ROF pwede magamit kay tungod nga kay balo kita gina-hotel ni sila yaw ni Glagaw. Okay? So ang LSI yati hindi kumbalaan pa kung ano ang protocol nini nga ipatuman, no? O which is under sa kay Councilor Cindy Rojas, no? Pero dapat tani muna antes ang ining NIATF bala antes tani mag-approve bala sa mga moratorium ni tagaan man tayo mga aton mga pauli bala para makapreparar gulpihon ka lang ya do hasta sumo ipas na aksyon daw galingin ang ulo ko sang mo niguro mo na siling ko bala mo niguro mangganing ka do kasaka kasot ta kay tungod sang mo ni klase in action on the part sang aton sining mga hensya nga gitugyanan para sa sining away naton, no? Maria Rivera Murayama dira sa Japan na maing agaman. Kay John Taylor. Kay Ma'am Vanessa Mayo dira sa Minnesota. Rochester, Minnesota, the home of Mayo Clinic. Sa kay Maria Teresa Hofilenia. Kay Kagawad Melchor Baroca Rumbines. Good morning dira sa imo Kagawad King Rumbines sa Hinubaan. Eva Baterna, Emil Lopez, June Marie Radok, watching live sa La Castellana. Mary Jane Singson, good morning man. Watching naman niya si Eva Baterna sa Barangay Yubo, La Carlota. Hindi ko na malipat niya sa Barangay Yubo mo. Mga experience na mundira, no? Diding Alojamiento, sa Antipolo, Barangay Antipolo, Pontevedra. Oy, Grace Mustre, good morning man. Natungin na problema ni Grace Deliga, man ripat na ko mag-reply sa kay Grace kay daw galingin no ning ulo nila kay manugpuli man ni from Manila mo. Di daw galingin ulo nila sang mga mga guidelines, ka mga protocols. Fe Yogore Tamisen, regards ko na kay Ma'am Shalane. Sige. Sa kay MJ Nakayama. Nya halal, love ta na ka mayor. Kay Richard Daet Pacheco, good morning man. Wala gid. Richard Daet Pacheco may aga. Marvin Tamayo Villanueva. Happy Sunday man sa imo. Felicito Garaygay. Ari pa kami sa Cagayan, may ticket na kami April 19, mapuli na kami sa Tanguba si Action Boy Liog din ko Tamyaw Family Garaygay sa Kabankalan. Kasi magbalyo nung Eddie George kay Naldos ko si Joran. Actually, kung Cagayan ka, ambot din ka maagi siniman. Kay sumang sini wala pa na approve ang ning travel moratorium. Ang travel moratorium is sa mga nagpauli blahalin sa NCR plus bubble, Cebu kag Davao. Tay dong kun Cagayan ka malin mag-agi ka sa Cebu basi kun alang-alang kun may travel moratorium Tanawon ta lang bantayan niyo lang ang mga development. Si Ledonia Santillan from La Carlota City, Gerald Belvis Lopez sa Lopez family. Larry Villaflor, good morning man. Greet man si Noemi Labordo, birthday subong si birthday ni Noime Labordo. Happy birthday dira sa imo. Good morning man. Gani man sige. Sakay Titi Hoka Titangata Kia Ora sa imo dira no sa New Zealand. Mary Ann Perez Villarmino, ano update sa pagpuli alin Manila? Ang mga mayors kag gobernador sang Region 6 nag-request sila travel moratorium from April 11 to 17 bali ay gin-extend tani pero until now wala pa na-approve sang NIATF. So pag-insindi ko kay wala pa na-approve tapos na tong moratorium sang April 10. So kung may flight do pwede ka nakapuli following the protocol kag guidelines sang pagpauli, no? Until nga ma-approve ato sang NIATF kay basi gulpihon naman ta nila. As of now wala pa sila. Pwede na ya kung may flight
As of now, wala pa sang approval alin sa NIATF, although gin-endorse na to sang regional IATF. Olive Doctora Duquesa, ara na sa airport ya. Ara na ko sa airport, wala ko nakasakay kay expired daw ang swab ko, naabot 4 days. Tama maka-stricto, sige lang yan. Ilan na no? Watching from Singapore naman, si Valyao Habagat Mearns, taga-Kawayan gidya. Taga-Kawayan gidya sa kuno. Ako taga-Kawayan man ha, mga ako no father taga-Kawayan man. Alex Montesa, of course, good morning. No? Sakay may kadali lang. Sino ni nga kay Kwan gali ni kay Daidis okay gali. Okay. Kita ko ni. Sige, thank you gid Daidi. Yung tadalaan niya ko di sang sang tanawon ko ni karon, no? Good morning dira sa imo Daidi, kay Richard of course. Sa ihada ko da kay Tricia, good morning man, no? Sige. Dugay-dugay, try naton si Kuana. Pabal, sabi nga daan Ver, kung okay na siya Ver. Kay damo man di taga bago, subong ka pamati sa ato, no? Ang bago, daw nagdamo man ang kaso, ha? Kahapon, daw 46. So anyway, mabalik kita maka-aksyon diri sa kapihan sa aksyon pagkatapos lamang sang dugay-dugay, no? Mabalik kita. Don't just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Pangalagad sa kapihan sa aksyon, by the way, at tagon ko lang sa aton nga mga ka-aksyon ha, ining curfew lang 8 to 4, 8 p.m. hasta 4 a.m. the next day. Sa kwan pa lang iniya ha, sa province. Ang Bacolod, wala na diya madala. Ang Bacolod, ara kita gyapon niya sa alas 11, tubto alas 4 iya nga curfew. Kaya ang executive order ni Governor Lacson, para lang na iya sa probinsya, excluding sang Bacolod City ha. Kaya ang gina-request ni Governor Lacson naman iyang GCQ para magyapon sa province. Ang Bacolod diya way pa. Ulat kita sang announcement sang NIATF ni Presidente Duterte kung ano ang aton mangin quarantine status because of the spike sang COVID cases sa karon nga nagakatabo, no? Anyway, ang siyudad Sambago mga kaaksyon, si Mayor Nico Yulo nagpapanaog man ng paggawa man sang executive order, no? Angot sa mga protocol nga ipatuman sa siyudad Sambago kay ti amo tungod sinisang pagsakaganisang kaso sang COVID-19. Naibaluan naton kahapon, I think the 46 ang nagdugang kaso sa siyudad Sambago. So we have with us on the line mga kaaksyon si Mayor Nicolas Nico Yulo sang siyudad Sambago. Mayor, good morning and welcome once again sa Kapihan sa Aksyon. Thank you gid Action Boy kag yung agaman si imo kag sa imong tagpalamati. Labi na gid ang mga kasimanwata sa Bago. Yes, Mayor. Sa Facebook natin dito damo di taga Bago ho. Mayor, mamangkot lang ko Mayor, ang latest record naton sang infection, ano kadamo Mayor? Subong ang active naton as of yesterday 90. 90. Active natin. Naton, no? Ang aton active cases. Pero sa isa lang kaadlaw
kahapon 46 ang nag-positive. Uy. No? Kag sa 90 na almost sobra tunga sina mga empleyado sa City Hall na binagid ang mga personnel sa aton Bago City Hospital. Oh, okay. Amo nang aton record. Amo na nga ang Bago City Hospital daw gin lockdown anay until April I think 18. Correct, no? Ang Bago City Hospital gin lockdown naton maskin emergency cases anay wala sa gabaton. Wala gidya, okay. Mas labi na gid wala na sa gabaton anay sang admission, no? Ang aton nga mga iban nga positive case nga personnel naton dira na lang naton nga ginapa isolate although asymptomatic man sila, no? Ang aton City Hall sirado man hasta April 18 kay actually nagsugod gina sa aton City Hall kung diin more than I think malapit 20 man ang nag-positive. So, work at home lang anay tanan subong until April 18. Okay. Ang Bago City Hospital sila nimo dira gina-isolate ang mga nag-positive nga taga dira man mo ang mga staff dira sa hospital. Di ba may mga pasyente mayor nga ara pa sa hospital subong naka-admit siya before sang actually ang the way I understand sang contact tracing ang so ground zero abe ang nagsinsugtan ang ginsugdan amo ang pasyente man. So okay. Pagnalatnan ang aton nga mga personnel sa sulod. Okay. Nabalaan na to Mayor yung came out with an executive order nga nagapatuman sa pila dira ka mga protocols guidelines no dira sa siyudad Sambago. Ari lang guro kay may nakita ko nga comment mula sa Facebook mula nga siling ko daw ay gid guro maintindihan ni ang kay mayor nga executive order. Kay may ara kay executive order nga ang bantayan sirado hasta mga establishment dira wala sang dine-in, wala take-out. May nag-comment kita ko sa Facebook, may nag-comment niya ba? Driganes Manila may take-out na Dres Bago ano ginakalala nga waya take-out daw. Kay siling ko waya guro makwanay. Can you explain on this? Siyempre, temporary lang niya, no? Hasta lang ni April 18 ang aton nga executive order nga nagasiraan na isang aton nga Bantayan Park. Balo ka ginakabig naton ang Bantayan Park, isa ka tourism destination man, no? And bangod nga ang convergence ng tao, ara sa Bantayan Park, ginalikaw naton anay ang assembly sang tao. Kung pagsira naton sang Bantayan Park, off limit anay sa gathering sang tao, natural ang mga restaurants masira gina, no? Kay tungod nga hindi kasulod ng tao di ano man abing pagbakal nila, no? Kay hindi naton anay pagpasudlon ang mga tao. We are avoiding it as much as possible. Wala anay sang ng tinipon ng tao. Muna nga nag-instruction kita sa atong ABC, sa atong mga kapitan nga magrekurida gid, no? Remind ang aton nga mga pumuluyo na kung wala man lang sang essential or emergency case, hindi lang anay magsagi lagaw. Kay ang naobserbahan sang mga eksperto naton, both sa city kag sa probinsya naton, nga kadasig sang panglaton. Masubra pa ni sang last year sang pagsugod ginaton, no? Correct. So medyo na experience na naton ang pag-manage sang COVID, and most effective nga measure nga mapadangat naton sa aton way labot ang face mask kag social distancing ang gid ang contact with people, no? So likawan gid nga may mga face to face contact. Mas maayo nang ginatawag nila nga sa imo lang anay bubble
mo ang bubble meaning imo lang anay pamilya. Sira lang kamo anay contact with each other. Let us avoid contact with people nga hindi naton kilala or baski kaingot gani naton. Okay, ang guwa sulod sang aton nga mga pumuluyo amo na ang carry sa disease. Correct. So that is why in one of my sa isa naton kapanawagan, ang dapat ang mentality naton subong suli naman no. Dapat ang mentality naton nga kita carrier na no. So mag-andam kita nga hindi naton masaylo ang virus sa iban nga mga tao. Okay, amo nang amot mo silingon nga kabigo nato i-consider aton kaugalingon nga career kita. Correct. So hindi ta manglaton, para hindi ta manglaton, hindi ta mag-contact. Hindi ta mag-contact sa iban. Hindi mo malatnan ang imong mga kaupod sa panimalay, mga palangga naton, no? Kung sige kaya guwa sa imo balay, hagi kalagaw, chances are makuha mo gid niya ang virus. That's the only way nga makatransfer ang virus kung may isa ka tawo siya nga transferan. Kamo lang gina mo. So that is why nga gina-restrict naton ang movement ng tao, and that is also the reason nga ang gobernador naton naghimo executive order before sinisang curfew naton nga ang assembly sang tao himuon na lang 30% sa capacity sang venue. Amo lang rason sina. Okay. Si Governor Lacson niya nag-issue sa executive order implementing sang curfew 8 to 4 nga magasugod pa sa April 12. Pero I think ang bago yung April 10 pa lang nag-implement na. Oo, nag-una lang kami nga daan pero balo ka makibot dayon ang tao mo. So ang instructions naton sang duwa ka adlaw sa nga dry run is manaway tanay tao. Pero sa April 12 ma-inspekto na kita, madakpanay na kita sang nagakuan sang curfew nato, nagalabag abis ang curfew nato, no? Pero ka ang curfew ngay na ang oras nga 8 to 4 kasugtan na sang tanan nga mga mayors pag meeting namon sa kay governor sang last Thursday. Those are the hours nga siling naton makapuli na ang naga-opisina, bakal sila sang kinahanglanon nila antes sila magpuli. So alas 8 is the most ideal opportune time for people to convert sa ilang nga balay, no? Sa ilang nga balay. After that, no, why na hindi dapat kita maglagaw after 8 o'clock. Mayor, may i-accommodate lang ko din nga pamangkot na taga-bago ni siya, ato ni sa Manila, nag-message. Kilala mo ni siya, no? Kilala mo ni. Okay. Kumusta kuno sila nga taga-bago, mapuli man kami para sa amon pamilya, kag ga-ask sila mo ni Mayor ang ginapamangkot nila ho. Kay ang ilang nga flight na canceled. Yati ang amon nga swab test, ano na lang to yaman, kay 5,000 man ang gasto namon sa swab test, na cancelled ang flight namon, di kung magbalik ang flight, anong imuo namon siniman, kay mahal kayo? Okay. Una gid ang amo na nga nag-appeal ang gobernador naton nga liwaton ang order sang IATF nga ang swab halin sa place of origin, no? Antes ka ba magsakay abi sa eroplano, gina-require ikaw nga daw may I think 72 hours na negative PCR, no? Dito sa Manila. Siyempre kay na cancel ang imo na 72 hours naglampas na ina. So makuha ka naman liwat, bayad ka naman liwat. Amo na nga nag-appeal ang gobernador nga kasiling na dapat ang PCR test sa point of destination, sa point of entry. Correct. Pag abot diri sa aton, amo na ang pag-swab nila. Nga libre pa. Why labot nga magasto dito sila sa Manila, diri sa aton niya, libre na yan, ginalibre na siyang probinsya. Kag ang masamigid yang contact kag positive, ang ginatawag na in transit. Inabalang gapuli ay halin siya sabi sa
o sa Manila, abi, no? Negative siya to. Pero magadto siya sa airport, masakay siya sa airplano, dira ang tsansa nga makuha mong virus. Correct. Oo. Kadamo sang cases naton nga amo na, no? So that's why nag-require kita ya sang aton nga health protocol nga dapat pag-abot di kinahanglan may PCR test kagid. Kay amo na ang nature of the virus. Amo nang gina-appeal naton sa nano panahon sini sa National IATF. Oo. Ang ikaduha, karon i-text ko da si mo Action Boy ang aton health desk kag operation center. Pwede na nila matawagan para nga ipadangat nila ang ila concern. Kung qualified sila, basi mabuligan man sila sang aton nga DSWD. Okay. So, palihog lang, karon pag-text ko si mo, kung pwede mo ma-announce on air, amo na mga numero nga tawagan nila. Sige, Mayor Mayaman, no? So, nasa nag-message sa aton, standby dugay-dugay kay ma-text na ni Mayor, i-announce na sa inyo, o ipang-send ko sa inyo personal, ang kay may aram, may mga quad man mag-open sila sang City Bridge nga FB page ara manada, no? Pero mas maayo pag yun nga i-anunsyo naton or i-text mo sa ila paagi sang akon forward text man sa imo. Sige, Mayor, salamat gid, no? Lastly, Mayor, no, kay daway na kita time. Lastly, ang mga food establishments naton dira iya sa Bago, I think daw nag-order kaya nga may ara sila nga holiday, 2 days holiday. Oo, 2 days holiday, enough for them to disinfect and pati ni ron gasol nga adlaw ang disinfected area. And then pag-abri nila ng take-out lang ito, nanay. Take-out lang? Wala lang anay dine-in kay delikado man ang dine-in mo. Ano lang anay? Take-out lang anay. Kay amo na guro yang ang mga food establishment outside of outside of Bantayan. Outside of Bantayan, wala iya ginpasira. Wala iya ara iya may take out gyapon pero may kada semana may duwas la kadlaw para mag-disinfect sa ilang establishment. Yes. Okay. Correct. Sige, matagi na. Balo ka sa Budlay ang Budlay ang Bantayan kay it's a convergence place na Yes. ambal ko na kagina. So natural lang na nga isira mo ang Bantayan, masiraman ng mga restaurant. Kaya hindi naton pagpasudlo ang mga tao mo. Correct, oo. So, Mayor, salamat, gid. I'll wait for your text na lang, ha? Kasi may ngagaw mo antes ko mag-end, para nga ma-announce ko, kag ipadala ko man sila personal. Oo. Sige, salamat na Action Boys ang oportunidad nga maka-alinton kita sa para sa aton nga mga pumuluyo. Sige. Thank you very much, Mayor Nico Yulo, sa siyudad sang Bago. So, at ako na ito liwat mga kaksyon, ha? Speaking of Negros Occidental, sa mga nagpapauli bladi sa Negros Occidental, amo na gina-explain ko bala nga kundi nagpa-swab ka, tapos na-cancel yung flight mo kay may moratorium, ting swab test na 3 lang kadlaw mo. After na kundi malaps na ang validity sang imong swab test. Pag lapse na, dason mo kung magpuli ka na, hindi mo na magamit. So, ang matabo dira, mapaswab ka naman luwat, another 5,000, hindi nakasara nga aton iban nga pumuluyo. Kalabanan, hindi ba? Kalabanan. So, si Governor Lacson, may request sa National IATF, ari naman National IATF, kay hinay-gid paksyon nun. Nga nagapangabay, nga ang mapuli diri es Negros, hindi na pag-require sang RT-PCR test dito sa halinan nila. Hindi pag-require sa aeroplano. Kung may aeroplano sila or mabarko, hindi pag-require. Pero pag abot mo di sa Bacolod, kung sa Negros Occidental, pag abot mo di let's say aeroplano ka, pag abot mo sa Silay Airport, iswab kaya sang probinsya, libre. Libre. Mas maayo na siya para sa akon mo, kaya nga, insakto tumambal ni Mayor Yulo, nga basi, RT-PCR test mo, negative. Pag abot mo daya sa aeroplano, may mga carrier dira, positive ka, dito mo nakuha. Pag abot mo din sa probinsya, why na ka may RT-PCR test ka, pero positive ka, carrier ka. Lain niya, kung pag abot mo din sa probinsya, iswab ka sigurado yung negative ka
sigurado pa hindi piki ang RT-PCR test, may mga piki blang RT-PCR test. Kabahal nga daan sa RT-PCR test, 5,000, may kabaligya sa Manila, atag 9,000, 9,900. Tiban nga kapilitan na lang mga gamit sa peke. Anyway, kabay pa maksyonan isang NIATF, no? NIATF. Aksyonan nyo na ang pangabay sa probinsya para ina sa mga taga Negros, no? So with that mga ka-aksyon, salamat sa inyo pagupod sa aton diri sa kapihan sa aksyon karon nga adlaw, Abril 11, Domingo kita nga adlaw. Kita sa masunod nga Domingo. Pugyapon sa inyo lagad, Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!